the Lord. He is the Lord. He cleansed my heart. He made me whole. For I am here to honor you, and I am here to worship you. You alone who leads me to my soul. For I am here to honor you, and I am all and always be, for you alone are worthy to me. He heals my pain, the healer and king. I lift up my heart, give all to him. And I am here to worship you. You alone who leads me to my soul. For I am here to honor you, and I am all and always be, for you alone are worthy to me. Mayong gabi mga katuran, kag subuman sa malabutan sining istasyon sa Adventist Radio sa 101.7 Balasan. Kag subuman sa aton nga mga pinanangga nga mga Facebook live viewers nga nagapadayon sa pagsuporta sining programa. Kag welcome kamo sa sining naman nga lain nga episode sa sining nga programa Ang Pulong sa Paglaom. Kag sa hindi pa kita magpadayon sa aton nga pagtuon sa sining gabi, magapangamuyo kita. Labing kamalan ng mga Diyos sa sining takna Ginoo among ginapangabay imong langkinon nga kaalam nga magpaathag sa sining mga mensahe nga halindra sa imo nga amon ni Ginoo masabtan kag sumuman sa amon nga mga tagpalamati. Salamat Ginoo sa pagsabat sa among mga pangamuyo sa ngalan ni Jesus amon personal namon luwas. Aton nga pagtuon sa sining kagabiyon titulo ang mga palatandaan sa pagbalik ni Kristo. Ano bala mga palatandaan sa pagbalik ni Kristo? Sa sining presente nga panahon mga kabyanan, no, aton na nakita ang tama na gid ka budlay, tama na gid ka gamo nga nagakatabo no sa sining panahon. Kag ang good news dira mga kabyanan, no, mara kita dako nga paglaom kag makahatag sa aton sing insakto nga impormasyon kundi amo gid lang ang pulong sang Dios. Ano ang mga pamangkot sa mga gitutun-an sa kay Hesus nanungod sa iya nga pagbalik? Makita ini sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 3 nagasiling sa diri. Sang naglingkod sila sa bukid sang mga olibo, ang iya mga gitutun-an nagpalapit sa iya nga silahanon lang. Nagpamangkot sila, sugiri kami san o manabo kag kun ano ang tanda sa imo nga pagkari kag sang katapusan sang panahon. Mismo ang iya mga gitutun-an mga kabyanan nagpamangkot sa kay Ginoong Hesus kung ano gid bala ang mga tanda sa katapusan nga panahon. Ano ang mga palatandaan sa nga ginatag ni Hesus sa iya pagkari? Amo ni ang tanda numero 1. Makita ni sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 hasta sa 5. Nagasiling sa diri. Kag si Hesus nagsabat, mag-andam kamo nga hindi kamo pagpatalangan talangon ni bisan sino kay madamo ang magkari sa akon ngalan kag magsiling ako amo ang Kristo kag magpatalang sang madamo. Sa sini nga panahon mga katuran, madamo sa mga
katawhan nga nagaangkon nga sila ang Dios. Nagaminsahi man sa pulong sa Ginoo apan aton ina talupang doon ko ina bala matuod tungod kadiri ng butang mga kabyanan nga madamo sang nagaangkon nga sila ang Dios apang magapatalang sang madamo. Tanda numero 2 na makita sa Mateo 24 versikulo 6 sa 7. Mabatian ninyo ang linupok sang inaway sa malapit kag ang mga balita sang gira sa malayo nga mga duog, pero hindi kamo magpakalba. Ini manabo gid man, pero hindi pa ini ang katapusan. Ang isa ka pungsod magsalakay sa isa ka pungsod, ang isa ka ganarian magsalakay sa isa ka ganarian. Sa hindi pag ilitindihanay kag tungod man sa gahom ngan angkon sa tagsa ka mga pungsod mga kabyanan, amo ni ang resulta nga naga-ilinaway, no? May mga gira batok pungsod kag pungsod. Kag amo ni ang tanda, no, sa sinina nga katapusan nga panahon. Sa tanda numero 3 nga makita sa Mateo 24 versikulo 7, may mga linog kag mga gutom sa bisan diin nga mga duog. Ato man siguro na eksperyensyahan mga kabyanan, no, sa mga naninigad lang nga mga semana nga nakabatsag kita, no, nga naglinog, no, particularly diri sa Masbate kag subuman diri sa Iloilo nga tama man ka kusog mga kabyanan. Kag ini mga kabyanan, no, atong gid talupang don nga inigali mga tanda man, no, sa pag balik kag sa katapusan nga panahon. Sa tanda numero 4 nga makita sa Mateo 24 versikulo 7, mga gutom, mga kuturan sa sining krisis nga aton subong nga ginatubang, madamo sa mga katuran naton kag mga katawan nga nadulaan sang ilang palangabuyan, nadulaan sang trabaho kag amo niya ang rason nga may mga panimalay nga nag-experience sang gutom mga kabyanan. Ini mga kabyanan nagkapakita lang, no, nga ari na kita sa hinapusan nga panahon. Mga gutom amo ni ang tanda numero 4. Tanda numero 5 makita sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 9 nagasiling diri, pagadumtan kamo sang tanan nga mga tawo bangod sa akon ngalan. Amo na mga kuturan hindi kita magtingala kung ikaw nagapartisipar kag ikaw mensahe sa pulong sa Ginoo, miara gid nga mga katuran naton nga nagahingabot tungod sa iyang ngalan, tungod sa kay Ginoong Hesus nga aton ginawali, no, sa mga katawhan nga wala pa nakabalo sa kamaturan. Amo ni ang tanda numero 5. Kag ang tanda numero 6 makita ini sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 10 nagasiling diri, sa sadto nga tion madamo ang magabiya sa pagtuo, maglinoibay kag magdinumtanay. Amo ni ang makasubo mga kabyanan, no, mismo sa aton nga mga kauturan nga dugay na tani, no, sa pag-alagad ra sa Ginoo apan, no, sa sini nga mga magagmay nga mga pagtilaw, no, mga krisis nga ato subong natubang makasubo tungod sila nagbiya sa paglagad ra sa Ginoo. Tanda ini mga kabyanan, no, sa pag malapit na sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa tanda numero 7 makita ini sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 11 nagasiling diri, dayon magagwa ang madamo nga di matuod nga mga propeta ka magpadalang sa madamo. Mga biyan, kung hindi lig-on ang pundasyon sa atong nga pagtuo dira kay Ginoong Hesus, laban-laban or posible mga kabyanan, madala kita kag kita matalang sa sini nga mga hindi matuod nga mga propeta sa sini nga katapusan nga panahon. Amo ni ang tanda numero 7. Sa tanda numero 8 nagahambal sa diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 3 hasta sa 4 nagsiling diri, una sa tanan dapat ninyo dumdumon nga sa katapusan nga mga inadlaw may magpakita nga mga tawo nga ang ila kabuhi ginagaman sa ila kailigbon, mga kaugalingon nga kailigbon kag mga pangkalibutanon nga kailigbon, magyaguta sila sa inyo kag magasiling, wala bala siya magsaad sa pagkari karon diin na bala siya. Amo ni mga kabyanan nga may mga tawo nga wala gid nagkapati nga may Dios. Tanda numero 9 nga makita ni sa Mateo
Kapitulo 24, versikulo 12, nagasiling diri. Tungod sa sining pagdamo sa kalautan, ang gugma sang madamo, magatahaw. Mga abyan, no, kita man siguro naka-experience man, no, sa mga natawag ngayon bululagay nga mga panimalay, no. Maski sa ato nga panimalay mga kaabyan, no, ato man na experiencehan nga ang mga mag-asawa, no, or mga magnobyahanay nagbululagay tungod nagtahaw na ang ilang mainiton nga paghigugma sa primero apan sa katapusan nagatahaw tanda ni mga abyan, no, sa pagbalik, no, or sa katapusan nga panahon. Kag diri sa Mateo 24 versikulo 12 nagasiling diri, tanday ini mangin mabudlay kaayo ang mga inadlaw sa katapusan nga panahon. Ang mga tawo mangin maiyaiyahon, magikwarta, bugalon, mapalibilabihon, mapasipalahon, di matinumanon sa mga ginikanan. Mga kuturan sa una, naka-experience siya mga kusining nang isa man ako di matinumanon sa mga ginikanan, no? Nga way kapati sa iyang mga mando or laygay sa imo balang nga mga di maayo nga mga ginahimo. Kag di mapinasalamaton, no, maski pagani nga tagaan ikaw sang imo gini nga gusto nga ginapangayo, kag kun ara nang gani mga abyan nga igahatag na sa imo, ikaw, no, kalipat, no, may ara mga katuran nga nagakalipat sa pagpasalamat, tanda ng mga katuran, no, nga di mapinasalamaton, di Diyos nun, no, ginabaylo pa nila ang mga pangkalibutanon nga mga butang, wala sing pasunaid, wala kaluoy, mapinapatuon, mainiton kag mabangis, mga dumot sila sa maayo, maloibon, mangindaso-daso, kag matinastaason, magahigugma sa kalipayan, sa baylo sang sa Dios, magpakita nga Dios nun. Mga biyan, no, nabingil sa aton nga mga pamatanon, no, nga nagatilaw-tilaw, no, sa sining kalipayan, sa sining kalibutan. Mga abyan, mga utod, no, initanda na no, sa katapusan ng adlaw, kag hindi kita magpadala. Dapat atong gid nga iset aton nga mind nga mangin masintro dira sa Ginoo tungod mga kabyanan, no, kung inigili mga butang nga aton nga mga mismo kita, kung kita lingaw-lingaw pa sa sining kalibutan, inigili mga kabyanan, no, mangin tanda naman gani sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Kasi sa tanda numero 10, makita sa Mateo 24:14, nagasiling diri, kag ining maayong balita nanungod sa ginarian iwali sa bugos nga kalibutan, subong saksi sa mga kapungsuran, kag ugaling maabot ang katapusan. Ini mga abyan, amo ni ang rason, no, nga may subong nga mga programa nga pareho sini, no, maski pagani nga daw hindi ikaw maayo mag-istorya, no, hindi ikaw maayo wali apan mga kuturan, inigali mga isa ni ka mga patandaan man nga kung ikaw nagpartisipar, kung ikaw naghimo sa imong obligasyon, no, sa sugid sa mayong balita, no, sa mga katawan, kag hindi lang sa sining duog, kundi man sa bilog nga kalibutan, nga sa diin mangin saksi ikaw sa mga kapungsuran, kag ugaling magabot ang katapusan. Ano ang lagay sa aton kung matabo na ini nga mga butang? Makita ini sa Lucas Kapitulo 21, versikulo 28. Nagasiling diri, kung ini nga mga butang manabo, magtindog kamo, kag magbayaw sa inyo mga ulo, kay ang inyo kalawasan malapit na. Mga utod, ka mga pinalangga namon ng mga kabyanan, now is the time of salvation. Ato na makita mga kabyanan, no, sa ating nga palibot, ang mga palatandaan na or mga nagakatabo sa subong nga panahon nga hindi nagapakita na gid nga pagbalik ni Hesus madali na lang. Kag ang aton nga hando mga kabyanan nga aton lang gid lig-unon ang aton nga pagsalig dira sa iya. Nagpalapit ka na balas sa imo Dios subong? Mga abyan, ato nakita ang kondisyon sa aton nga kalibutan subong. Ini panawagan, it is a call for a change. Panawagan sa pagbag-o sa aton nga kabuhi.
Kung maarap kita mga kabyanan nga hindi maayo nga mga kinaiya o mga di maayo nga mga binuhatan nga makapasubo dira sa Ginoo. It's a time sa pagbag-o mga kabyanan. Panawagan sa surrender dira sa iya sa aton nga kabuhi. Panawagan sa pagpartisipar no sa iyang bulaton. Ang mga rason mga kabyanan nga sa sining radio ministry kita nagahimo sini tungod kay kita nagapartisipar sa bulaton sa Ginoo. Panawagan sa pagpalapit dira sa iya kag panawagan sa pagsalig dira sa iya mga abyan. Maski pa sa sining krisis nga atong ginatubang apan hindi na sa mga upang mga kabyanan nga mangin mapinadayunon ini nga bulaton tubtob gid siya nga pagbalik. Mga utod ka mga abyan, ang istorya sa kalibutan or ang istorya sa sining kalibutan malapit lang matapos. Kag mga abyan sa sining gabi, ang aton lang gid nga buhi nga paglaom nga sa diin magapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kag magkapadayon kita no sa pagsalig dira sa iya. Kag sa sining gabi, no, mga abyan nga nagapamati ka nagatan-aw no sa aton nga mga sa mga FB Live viewers nga I hope and I pray sa sining mensahe nga makatag sa aton sing dugang pa nga paglaom kag aton maklaro ang magaklanabo kung atong gid mabalaan kung sa diin na kita nga panahon o sa diin na kita nga estado sa sining panahon. Kag ato nakita mga abyan kag natun-an sa sining topic sa sining gabi nga nagakatabo na mga katuran amo na ni ang mga palatandaan sa pagbalik ni Hesus. I hope and I pray nga kita mangin handa kag mangin malipayon kita no sa pagsugata dira sa kay Ginoong Hesus kun siya na magabalik. Kasi hindi pa mga abyan no akon ginapasalamatan ang amon nga mga pinalangga nga mga tagpalamati no sa malabutan sining istasyon no. Salamat sa inyo padayon no nga pag suporta kag sa amon ng mga kauturan diri sa Balasan kag sa tagsa ka mga kaiglesiyanan nga nasakupan sini. Salamat sa inyo padayon nga pag suporta kag sa inyong pagpangamuyo nga ini nga programa magpadayon gid tubdob gid sa katapusan. Sa liwat ang Dios magpakamaayo sa aton tanan. For you alone are worthy to me. He heals my pain. The healer and king. I lift up my heart. Give all to him. For I am here to honor you, and I am here to worship you. You alone who leads me to my soul.